Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugosga, Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Marso 29, 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon DaleSalazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Kapitan na nakaluthang sa Banwasang Pontevedra. Mayor Yap ginsabat ng issue angot sa pagpabakuna sini. Sa balita national, pinakaunang ginbakal nga bakuna sa Pilipinas mag-aabot subong adlaw. Supply sang bulong sa mga pasyente sang COVID-19 bastante. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gidlamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan... Lasay sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, kagaron sa litalina sang mga balita lokal. Pilason ng sa kalalaki matapos ginuthang sing sa ka barangay kapitan sa may Poroca, Maravilla, Barangay 3 sa poblasyon sa may banwasang Pontevedra kahapon ngadlaw Domingo. Ang biktima gikilala kay Edmund Paroco, 30 anyos, residente sang sitio Tugwis sa Barangay Miranda. Samtang ang suspect gikilala naman kay Barangay 3 poblasyon na punong barangay Aser Dimasuay, 62 anyos. Sunod kay Captain Hansel Lumanda sang hepe sang Pontevedra PNP, nakabaton sang tiwagang kapitan gikan sa iya mga tanod nga may inaway nga natabos nga Nanday Paroco kag Richie Agbon, 30 anyos, nagapuyo sa man nga barangay. Naabtan sang kapitan nga ginalagas ni Paroco si Agbon nga may pilas na sa niog. Gilayon ginsaway ni Dimasuay si Paroco apang sa baylo nga magpati ini. Ginatubang pang kapitan kag gintuyo pa ini nga bunon rason nga napilitan si kapitan nga lathangon si Paroco nga naigo sa tiyan. Nabtan sa mga pulis nga uyat pa ni kapitan ang kalibre 45 nga armas. Kagilayon man sini nga ginsungka kag wala sang may ginpresentara nga papeles. Si Dimasuay ang gihanan sa kustodiya sa kapulisan kag mahimo pasaka sang kaso. Ginatunan man ang posible pagpasaka sang kaso batok kay Paroco. Patay ang 52 anyos ng empleyado sa tubo sa local government matapos ginuthang sa apat yung mga suspect last just 40 sa aga sa sitio Serahe, Barangay San Isidro sa mga banwa kahapon nga adlaw. Ang napatay ang ginkilala kay Eddie Gumban, 54 anyos o kung 52 anyos, residente sa Puro Mabuhay 2, Barangay Poblasyon sa Banwa sang Tuboso. Sunod sa investigasyon sang Tuboso PNP, pag-abot ni Gumban sa garahe sang iya salakyan, gulpi na lang siya gintiro sing apat yung mga suspect nga nagasakay sa motorsiklo, kagilayon nga nagpalagyo padulong sa Barangay Bugang sa Ngauman nga Banwa.
Ginhingagaw pa madala sa hospital si Gumban apang ini ang gindeklar nga patay bangod sa mga malubha nga kapilasan sa lawas tugas ang pagluthang. Sa karon nagapadayon ng investigasyon sa kapulisan sa motibo sang krimen. Sa dugang pang balita lokal, ginatagan sang disente nga lubong alas 2 sa subong hapon Lunes ang anom sa napulo ka mabangkay sa mga membro sang New People's Army o NPA nga napatay sa enkwentro sa may sitio Agita, Barangay Trinidad, syudad sang Gihulngan, Negros Oriental sadtong Marso 23. Ginpangunahan ni Gihulngan City Mayor Guido Reyes sa head sang City Task Force LCAC ang pagpalubong sang anom ka bangkay sa public cemetery sang syudad. Ginlubong ang bangkay sang NPA matapos nga wala sang may nag-claim nga pamilya. Ginklaro ni Escalante City Mayor Milasio Yap Jr. nga iyan na nasabat ang tanan nga isyu kag palamangkutanon may kang tanan sa pagpabakuna sang COVID-19 vaccine sa Marso 19, 2021. Suno kay Yap, wala pa siya sa nabaton nga show cause order halin sa Department of Interior and Local Government apang nagpadala na siya sang sabat ukon patag sa mga ahensya. Nagapati si Yap nga paboran sang DILG nga patag kag hindi na pagpadalaan sang SCO pareho sa natabo sa pila ka mga alkalde. Suno kay Yap, magkatuhay ang sitwasyon sa mga banwa kag syudad angot sa ginapangatubang nga problema sa COVID-19 kag sa ginapatigayon nga pagbakuna. Si Yap ang nagpabakuna isa kadlaw ang nagligad sa ipalayag ni DILG Undersecretary Pimaco Dancing nga mga local chief executives ay nalakip sa mga essential workers sa idalom sang priority group priority group A4. Sa karon may 11 na ka mga alkalde ang ginpadalaan sang show cause order sang DILG. Wala pa ko nabaton. Don't think so. O nakita nila nga sakto man ako ng answer kasi hindi naman siguro mag-reply. I have answered that already. Nagpadala na ko to answer sa DLG. Actually, Ang kabahin sa pagpahayag ni Escalante City Mayor Milasio Yap. Ang kabahin sa pagpahayag ni Escalante City Mayor Milasio Yap Jr. Sa iban pa nga balita lokal, ginpangunahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ng multi-sectoral prayer for peace sa Capital Park in Lagoon sa may syudad sa Bacolod, subong ngadlaw Lunes. Ining gintabungan sa mga opisyal kag empleyado sang Kapitolyo, national government agencies, non-government organizations sa tiglawas sang pribado nga sektor kag peace convener sa probinsya. Sa mensaheng sang gobernador iya ginpahayag nga sa pagsugod sang Semana Santa pagi sa Domingo de Ramos kahapon nag-ugyon ang Negrosanon sa pagpangamuyo para sa katawhayan ginpasalamatan sang gobernador ang tanan nga mga nagtambong sa mga aktibidad nga nagtanyag sang pagpangamuyo pagi sa peace prayer ni Saint Francis of Assisi. Ginpatigar ng prayer for peace kadungan sa ika-52 nga anibersaryo sang NPA subong adlaw Marso 29. Nagpangabay si Bacolod Mayor Evilio Nardia sa publiko nga magsakripisyo kag magpamalandong karon nga Semana Santa. Sa video message ginpahayag sang alkalde nga magpamalandong sa madamo nga bugay nga ginhatag sang Ginoo. Suno sa alkalde, subong nga may pandemya tion ini nga magsakripisyo pagi sa pagsunod sa minimum health protocol kag likawan ang social gathering para masalbar ang kaugalingon kag iban nga mga tawo. Dugang pa ni Nardia ang pinakamaayo nga tikang para mapakita ang pagpalangga sa iban amo ang pagsunod sa health protocol. Para sa alkalde, dapat amnigan ang kabuhi kag ipakita sa Ginoo nga ginahatagan sang tawo sang balor ang kabuhi nga iya gintugyan. Sa balita, sa aksyon. Ilas sa 16 Aksyon Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon na epektibo nga pangontra sa free radicals sa oxidation. Sa DTX 500 ang panit pahub
Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita national. Yara na sa 64.48% nga ginaokupar ang COVID-19 beds sa mga quarantine facilities sa Metro Manila kasunod sa pagsakas ang COVID-19 cases. Sa isa ka statement, igin pagwasubungad daw, igin pahayag ni Isolation Czar Public Works Secretary Mark Villar, nagakaigo pa ang isolation beds sa bugos nga Pilipinas bangod sa 19,877 beds sa 131,517 total isolation beds ang ginausa sa mga temporary treatment and monitoring facilities nationwide. Sa mga numero 3,708 beds sa 5,751 ang ginaokupar sa Metro Manila. Sunod kay Villar, ginapadasig sa karoon ng pagkayo sa mga nabiling nga quarantine facilities ilabi na nangyayara sa NCR bubble. Sunod pa sa opisyal, ang DSWD ay nagatingwa man nga madugangan ang treatment facilities sa NCR. Mag-abot sa mga adlaw ang pinakauna nga COVID-19 vaccine nga ginbakal sa Pilipinas sa Sinovac Biotech Limited sa China. Saksiyan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-abot sa 1 milyon ka doses ng Sinovac vaccines nga kabahin sa 25 milyones doses nga ginbakal sa Pilipinas kag ginapaabot nga i-deliver sa kada bulan na tubtob matapos sa katapusan sang tuig. Ginbiyahe ang bakuna paagi sa commercial flight gikan sa Beijing, China. Sa nabaluan, ikatatlo ini nga shipment sa bakuna gikan sa Sinovac sa diin ang una nga duha ka shipment kabahin sa gindonar sa China sa tuyo nga mangin parte sa inoculation drive sa Pilipinas para sa medical frontliners kag health workers.
Sa dugang pa nga balita national, pagaw sa Onsing House Committee on Health and ang desisyon sa Food and Drug Administration o FDA nga nagadumili sa pag-usar sa ivermectin products bilang bulong sa mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Sulo kay Committee Chair Quezon Representative ang Hilinatan, gintra na ang inquiry buwas nga daw Martes. Suno kay Tana, gusto may baluan sa komitiba kung ano ang ginhalinan sa pagsaka sa kaso sa infection sa mahibaluan kung ano ang status sa contact tracing efforts ng gobyerno kag kung ano nga mga bulong ang available para makasalbar sang mas madamong nga pasyente bangon sa COVID-19. Una na ang ginpahayag sa FDA nga ginatugutan ang pag-usab sang ivermectin products sa Pilipinas apang ini ginabulong para sa external parasites kangay sang kuto kag sa kondisyon sang panita kangay sang rosacea. Dugang pa sang FDA nga wala ginaprubahan ang ivermectin para sa pagbulong sa anuman nga viral infections. Nagpasiguro ang FDA nga mayara sa nagakaigo nga supply sang bulong nga ginhatag sa mga COVID-19 patients. Ginhimo ni FDA Director General Eric Domingo ang palayag matapos kumpirmahon sa Department of Health nga nagakaubos na ang supply sang bulong para sa mga pasyente. Sunod kay Domingo, wala sang problema sa supply sang dexamethasone pero ginakulang ang supply sang iban nga bulong bangod sa nagasaka ang kadamuon sa mga pasyente. Nag-issue ang FDA sang Compassionate Special Permit para sa remdesivir kag may ginapaabot nga delivery sang bulong subong nga semana. Suno sa World Health Organization, ang dexamethasone ang nakitaan nga mayara sang benepisyo para sa mga COVID-19 patients nga kritikal ang sitwasyon. Samtang ginpayag sa United States Department of Health and Human Services nga nagapadasig ang remdesivir sa recovery sa mga COVID-19 na patients. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time D3 Bio mga ka-aksyon ang D3 Bio mayar sang extra virgin coconut kag vitamin D3 Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Marso 29, 2021. Happy birthday Aksyonan kay Aksyon Eden Aboso. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon DaleSalazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.